Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga ito mga atensyones para sa pagsulog naton sang ika-14 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa Kalagnanday Bambi, kag Laura, offered by Ledesma family. Para sa Kalagnanday Maximino, kag Ruelo, offered by Mrs. Delia Mendote and family. Para sa Kalagnanday Jeffrey, Wenceslao, Dolores, kag Estrella, offered by Mary June Kapahuan. Para sa Kalagni Salvacion, offered by Mr. and Mrs. Connie Dador and Sayo family. Thanksgiving is offered to Miaka Tabuyok on her graduation celebration today, offered by Mrs. Azucena Tabuyok and family. Thanksgiving is offered to Miaka Tabuyok on her graduation, offered by Romilo Tabuyok and family. Kangaton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mr. and Mrs. Rhea Kapauan and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Jimmy Tabuyok and family, Miss Sheila Marie Kapauan and family, Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family, Mrs. Teresa Escarrera and family, kag Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family. Bahin sang aton katungdanan bilang mga Kristiyano ang pagbantala sang maayong balita sa iban. Sa Ebanghelyo, mabatian naton kung paano ginpadala ni Jesus ang 72 ka mga gintutunan sa mga kabanuhanan nga iya pag-aagyan. Gani, ining buluhaton, hindi lamang para sa mga apostoles, para ini sa tanan. Sa sini nga misyon, nagakalipay kita, hindi bangod kay kita madinalagon, kundi kay ginpaambit kita sang Ginoo sang iya misyon, subong man sang padya sini sa langit. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father John Tadifa, palihog magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Diyos,
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Mga utod, kilalahon natin anay ang ating mga sala. Abo na maging takos kita sa pagselebrar sa ningbalaan ng mga misteryo. Tuman kita na kumpasar ako sa Diyos yung makayagahon mo sa tanan. Kasi ini yung mga utod, kaya nakasala akong matuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong sala, sa akong dako ang tuod nga sala. Busa nagaampa ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga Heles ka mga santos. O sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makayagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Hidayat sa mga tao. O Ginoong Diyos, Hari na langit mo, Diyos na Amay, makagagahom sa tanan. Nagadayo kami sa imo, nagapanginbulahan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagapasalamat kami tanan sa imo, bangod sa dako mo na himaya. Himaya sa Diyos sa kahitaasan, sa duta paghidait sa mga tao, ayasing kabubuton. O Ginoong Jesucristo, buntong anak sa Diyos nga Amay, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nga nagawala sa mga
sa lasang kalibutan. Maluoy ka sa amon, kag bato ng amon pagampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay. Maluoy ka sa amon. Himaya, himaya sa Diyos makahibaasan, kag sa duta paghidain sa mga tao na may maayos ang kabubuton. Tungod kay ikaw lamang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos nga Amay. Amen. Mga muyo kita, O Diyos nga manamay, pagi sa pagkasakit sa imo anak, imo ginbayaw ang kahimtangan sa mga tao nga nahulog sa sala. Ihatag sa amon ngayong mga tumuloo, ang matuod-tuod na kalipay, agod na kami nga naluwas na sa pagkaulipon sang sala, makadangat sang kalipay nga wala sing katapusan sa langit. Ginapangayon namin sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kahisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Maghinugyaw kamo upod sa Jerusalem, magkalipay kamo tungod sa iya, tanan kamo nga nagapalangga sini nga syudad. Maghinugyaw kamo upod sa iya karon, tanan kamo nga naglalaw tungod sa iya. Maagom ninyo ang iya kauswagan, kaangay sang isa ka bata sa suso sang iya iloy. Ang Ginoo nagasiling, pauswagon ko kamo sa walay katapusan. Ang manggad sa mga kapungsuran, magailig sa inyo, kaangay sang suba nga wala ginahubsi. Mangin kaangay ikaw sang isa ka bata, nga ginapasuso sang iya iloy, ginakugos ka ginapalangga. Pagalipayon ko kamo sa Jerusalem, subong sang isa ka iloy, nga nagakalipay sang iya anak. Kung makita ninyo ini nga mga hanabo, magakalipay kamo, magapabakod ini sa inyo, kag magahatag sing maayo nga lawas. Dayon mahibalaan ninyo nga ako ang Ginoo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Dayawan ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Dayawan ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Dayawan ninyo ang Diyos nga may paghinugyaw sa kalipay, tanan kamo nga mga katawhan. Isiling sa Diyos, dawano ka makatilingala ang mga butang nga imo ginahimo. Dayawan ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Ang tanan sa duta nagsimba sa imo. Nagakanta sila sing pagdayaw sa imo ngalan. Dali kamo kag tanawan ninyo ang ginhimo sang Dios. Ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tunga sa mga tawo.
Dayawan ninyo ang Dios, tanan kamo nga mga katawhan. Ang dagat ginhimo niya nga mamala nga duta. Gintabok sang aton mga katigulangan ang suba nga nagalakat lang. Dito naginugyaw kita tungod sang iya ginhimo. Nagagahom siya sa walay katapusan paagi sa iya kusog. Kaginabantayan niya sing maid-id ang mga kapungsuran. Dayawan ninyo ang Dios, tanan kamo nga mga katawhan. Kari kang magpamati kamo nga nagatahod sa Dios, kag sugiran ko kamo kung ano ang iya ginhimo sa akon. Ginadayo ko ang Dios, kay wala niya ginsikway ang akon pangamuyo, ukon ginkuha ang iya mapinadayunon nga gugma sa akon. Dayawan ninyo ang Dios, tanan kamo nga mga katawhan. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga utod, para sa akon, ang akon lamang mapabugal, amo ang krus sang aton Ginoong Hesukristo. Kay paagi sa iya krus, ang kalibutan patay para sa akon, kag ako patay man para sa kalibutan. Hindi kinahanglanon ang pagserkumsidar ukon hindi, kundi ang kinahanglanon amo ang pagkabag-o nga tinuga. Nahanungod sa mga nagasunod sini nga pagsulundan sa ila pagkabuhi. Kabay nga ang paghidait kag ang kaluoy manginyara sa ila, kag sa tanan nga mga pinili isang Dios. Sa katapusan, hindi na ninyo ako pagdamuha, kay ang mga pinalian nga yari sa akon lawas, nagapakita nga ako ulipon na Jesus. Mga kauturan ko, kabay nga ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo manginyara sa inyo kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, palig magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magkanta kita tanan sang hallelujah. Ang paghidait nga ginahatag ni Kristo magyahari sa inyo mga tagipusoon. Ang pulong ni Kristo sa iya kabunganaan dapat magpuyo sa inyo mga tagipusoon. Ang Ginoo'y rara sa inyo. Balasahon, gikan sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Lucas. Nagpili ang Ginoo sang 72 ka mga tawo, kag iya sila ginpadala sing tagduha-duha sa pag-una sa iya sa tagsa ka mga banwa kag duog nga iya pagkadtuan. Nagsiling siya sa ila, malapad ang alanyon, pero ditay lang ang mga ngani. Gani, magpangamuyo kamo sa tagiya sa alanyon na magpadala siya sing dugang pa nga mga ngani sa iya alanyon. Lakat kamo,
Ginapadala ko kamo subong mga karnero sa tunga sa mga lobo. Hindi kamo magdala sa kahita, ukon puyo, ukon sandalyas. Hindi kamo magbulog sa pagpanamyaw bisan kay sino sa dalan. Kung magsulod kamo sa isa ka balay, magsiling kamo anay pagkidait sa sini nga balay. Kung ang nagapuyo dira tao nga mahidaiton, ibilin sa iya ang inyong panamyaw sa pagidait. Kung hindi siya mahidaiton, bawian ninyo ang panamyaw sa pagidait. Magdayon ka mo sa sina nga balay, magkaon ka mag-inom sa ginaamuma nila sa inyo. Kaya ang manok pangabudlay dapat hatagan sa iya suhol. Hindi ka mo magsagad sa ilo-saylo sa dalayunan. Kung magkadto ka mo sa isa ka banwa, kaginaabi-abi ka mo, kauna ninyo ang ginaamuma sa inyo. Ayuhan ninyo ang mga nagamasakit sa sina nga banwa, kamagsiling ka mo sa mga tao dito, ang ginarian sang Dios malapit na sa inyo. Pero kung magsulod ka mo sa isa ka banwa, kag wala ka mo ginaabi-abi dito, kadto ka mo sa mga dalan, kamagsiling, bisan ang yabok sa inyo banwa nga nagatapik sa akong mga tiil, amon man taktakon batok sa inyo. Pero dumduman ninyo ini, ang ginarian sang Diyos malapit na kuntani sa inyo. Nagasili ako sa inyo na sa adlaw sa paghukom, sobra pa ang silot nga pagabatunan sa tunga banwa sa Sodoma. Ang 72 nagbalik nga puno sing kalipay, nagsiling sila Ginoo, bisan pa ang mga yawa nagtuman sa amon tungod sa imong ngalan. Sa Jesus nang sabat sa ila, nakita ko si Satanas nga nahulog subong sangkilat gikan sa langit. Pamatiin ninyo ini. Ginahatag ko sa inyo ang gahom sa pagtapak sa mga manog kag mga iri-iri, kag sa tanan nga gahom sa kaaway, kag wala sing bisan ano na makahalit sa inyo. Pero hindi ka mo makalipay tungod kay ang mga malaot nga mga espiritu nagatuman sa inyo, kundi magkalipay ka mo kaya ang inyong ngalan nasulat sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imong Ginoong Hesukristo. Maglingkod ang tanan. Hinigugma nga mautod sa tuanay sa nga nag-eskwela pa lang kami sa seminaryo sa St. Joseph Regional Seminary. May isa ka babae nga medyo na amot kung ano ang iyang problema, natamaan o kung basi nga sa iyang menopausal period, na wala siya makakope up sing maayo, medyo nag-deprime siya gamay ang iyang utok. Di ang iyang natuunan, amo nga may dala siya nga logbook, libro na bla. Pagkatapos, kung may nagasunlog sa iya nga nagapainit sa iya nga ulo, ang siling niya, sagay ka paugta sa akon. Kung iiris ko di ganing alan mo sa listahan ko, mabalaan mo gid. No? Di may dalasang nga lagbok. No? Hinigog mga mautod sa Ebanghelyo nga ato nabatian. Siling sa aton Ginoo, sa iya mga ginpadala, ang 72 ka mga tao nga nagbalik, nga lang madalagpon sa ilang misyon, hindi ka mo magkalipay bangod kay naka-accomplish ka mo sang madamo nga bagay. Kundi magkalipay ka mo, bangod kay inyong ngalan, nasulat sa libro, sang ginarian sang langit. Hinigugma nga mga utod, amoy ning aton handom, nga buot silingon ma-include kita sa ginakabig mga anak sang Dios. Amo ning aton handom. Kag amo ning aton handomon, hindi nga maghandom kita nga kabay pa magbanggaranon ko. Kabay pa nga magdamo akon nga pagkabutang. No? Hindi tanan paaman lang. No? Ang importante, amo nga nasakop kita sa paggahom sang mahal nga Dios. Kag amo ini kun nga dapat kita maghimo sa aton misyon. Agud nga mabuligan naton ang isa ka isa nga wala sing ni isa nga mabilin.
ukon masikway. Halimbawa, bilang tatay kag nanay sa panimalay, kung ginahimo ninyo ang inyong misyon, nagatinguha kamo nga wala sing isa sa inyong mga anak nga magpalayo sa sabak sang mahal nga Dios sa iya grasya. Amo ni ang inyong misyon. Samtang kami nga mga paring amon misyon, amo nga padayon nga magpahanumdum sa inyo, nga magpanawagan sa inyo, nga pamatian ang panawagan sang Dios nga magpanumbalik sa iya grasya. Amo ni ang the most nga maobra sang pari. No? Wala na. Kaya nga aman, ang konversyon, ang pagsabat sa panawagan sa mahal nga Dios, nagadepende ini sa isa kag isa. No? Sa bagay nga hindi ini nagabasi sa pari nga tudutudo kag nami gid maghumili. Bisan pa sa inyo pagpamati sang pulong sang Dios, kamo mismo, bisan hindi na pag-explicar sing tuman sang pari, kung kamo mismo nakaintindi kung anong kahulugan sang pulong sang Dios, kag nagasabat kamo sa sini, na dira sina kamasiling naton ang inyong ngalan ang aton ngalan na sakop o na lista sa listahan sang mahal nga Dios. Lakat kamo sining sa aton Ginoo. Ginpadala sang aton Ginoo ang madamo nga magintuton-an nga nagasunod-sunod sa iya. Kay luyag sa mahal nga Dios nga mapalapnag ang maayong balita. Butsilingon, ang misyon, hindi lamang misyon sa isa ka tawo, kundi misyon naton tanan ilabi na gid kita nga mga binunyagan. Misyon naton nga bangod kay ginakabig naton nga anak kita sa mahal nga Dios, ikabuhi naton ang aton nga pagkaanak sa nang mahal nga Dios, agud nga ang aton kabuhi mangin ihimplo para sa aton isig katawo. Subuot silingon, ginatinguhaan naton nga wala sang dichotomy ukon pagsiparar nga pala pangamuyo ako pero dayaon ako kun sa sagwa. Wala, no? Ang aton relasyon sa mahal nga Dios naga-epekto sa aton maayo nga paginawi bisan diin man kita dalon. Tinigog mga mautod kabay pa. Sa sining pagpanugyan sa aton Ginoo nga nagasiling malapad ang alanyon. Apang jutay lang ang mga ngani. Kabay pa nga masabat nato ining panawagan nga kita man mangin mangangani butsilingon mangin instrumento sa mahal nga Dios agud ang maayong balita mabatian mahakos kag matuman sa aton isig katawo. Ti amo ini sang unang konsepto naton sang misyon amo nga malakat kita sa lalayo nga lugar misyon na. Pero subo ang misyon may lain kag bag-o kahulugan. Kung wala kita sa kahigayunan nga magkadto ka maglakat sa malayo nga duog, ang aton misyon, makabig naton misyon ad intra, within our family, within our community. Kung isa gani, hapos pa magmisyon sa layo, sa magmisyon sa lapit. Kung isa, amo ni ang mga katikista ba kahapos pa sa ila mag-converter sa iban nga mga tao. Pero ba ang ilang abana hindi na makonverter? No? Nagabakho, no? Kahapos pa sa aton mag-advise sa iban nga mga tao kag sila nagatuman. Kung isa sa sulod sa aton nga panimalay, dawala ginapati. No? Hinigugma nga mga utod-hoo. May mga sablag, may makabudlayan, pero dumdumo naton nga ang Diyos kaupod naton. Ginahimo naton ang misyon, hindi aton ini. Iya ini sa mahal nga Diyos. Sa bagay sining iya, magpangamuyo kamo sa tag-iya sang alanyon. Agod nga magpadala siya sang dugang pa nga mga ngani. Isakto ni nga image, no? Sang una sang nagapanggarab kami, no? Kakitaan mo daw lain chimpo bala, no? Doon nagahandom ka ba tani dapat tani damo ang manugarab.
agud tapos dayon, no? Kay ilang taon mo ang galarabon mo nga lapad-lapad, kitaan mo daw hindi mo mautas, no? Di daw amo ni ang hambal sa atong Ginoo. Malapad ang alanyon, jutay lang ang mga ngani. Gani, mga muyo kamo sa tag-iya sang alanyon, nga magpadala sang dugang pa nga mga ngani. Ang iya sini nga image, kung palapit-lapito naton, halimbawa ako abit ang iya sang kampo, no? Tapos may mga obrero ko. Di pulo lang bisla kabilog. Pero ang ilang nga talapson nga tubo, lapad-lapad nga, di amo man Japon ang ilang nga sweldo. No? Nga daw hindi nila mahilog. Di ang damo silang obrahon, birabirahan la obra. Pero di hindi man gihapon. Ano ang solusyon nga pwede sila makapangabay sa tag-iya sang alanyon kung sa talapson. Mahamba sila abi amoy, kung ako abing amoy, no? Amoy pwede nga dugang-dugangan mo ang imo nga tinawo agud to nga magbulig sa amon. Kay kung kami lang, ayawan kay kami sini. Dao mo nang imahin. Nagadipindi gihapon sa tag-iya sang alanyon. Tinigog mga mautod, no? Ipangamuyo naton sa mahal nga Dios nga kabay pa, dugangan niya ang mga ngani nga magpalapnag sa maayong balita. Kakabay pa nga kung kita ang ginatawag sa mahal nga Dios, ibuluntad man naton ang aton nga kaugalingon. Ibutang naton sa konteksto, ha? Sa una sa mga parokya nga ginagyan nakon, ginapangabay ba lang mga retired teacher, no? Kaya retired na sila, hindi na pangabay tani nga mabulig sila tudlo sa katekesis. Kaya maistra na sila nga daan mo, hindi kabalo na sila magtudlo. Bawat yung iban nga sa Batman, sige Father, ama, inta kami nga mangin katekis, kada kairo pa man kami maglakat-lakat, no? Pero ang iba niya nga mga retired teacher na gasiling, Father, nag-retired kami gani kay mapahuway lang kami, kay mamulumadyong lang kami, no? Sige, mulumadyong na lang kamuda, no? Di kanugon sang energy nga pwede pa kung tani, no? Nga gamay lang tani nga pag kaalwan, pwede na, no? Di galing wala nagsabati, wala mahimo si Father, no? Bisan ano niya pa ka-convincer, kung hindi, ti wala ta mahimo, no? Di mga utod amo ina, ang Diyos nagatawag sa aton. Kabay pa nga mangin maalwan kita, nga magsabat sa panawagan. Kamu bilang amay kakiloy, ginatawag sa mahal nga Diyos, nga mangin misyonero ad intra. Gani, tinguhain ninyo, nga ang inyo panimalay, mapasakop sa ginarian sang Diyos. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, amay nga magagahom sa tanan. Magubuhat sang langit ag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo ya anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos nga amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi na wala sa katapusan. Amen. Mga utol ang Ginoo nga amo ang tag-iya sang alanyon, padayon nga panawag sa mga mangangani sa iya alanyon. Kabay pa nga pamatian naton ang iya panawag nga ibantala kag panaksihan ang ebanghelyo subong nga panahon. Aton nga isabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang simbahan nga katilingban sang Dios, pabakuron sang pulong sang Dios, agud siya man mangin alagad sang pulong, kag magsiling upod kay San Pablo,
kaluoy sa akon kung hindi ko pag-ibantala ang ebanghelyo. Mga muyo kita. Dungga nga man pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga laiko makabati man sang pagpangagda nga ibantala ang ebanghelyo sa kalibutan, sang politika, ekonomiya, sensya, pagtulunan, arte, kag kultura sang komunikasyon. Mga muyo kita. Dungga nga man pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga mabatian sang mga pamatanon sa ila tagipusoon ang tingog sang Dios sang Ginoo nga nagasiling, lakat kamo, ginpadala ko kamo, kag kabay pa nga ang mga tumuluo magpangamuyo sa tag-iya sang alanyon nga magpadala sing mga ngani sa iya alanyon. Mga muyo kita. Dungga nga man pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga sa sining tuig sang hubileyo, mabatyagan namon ang dako nga paghigugma sang Dios nga pukawon sa amon tagipusoon sang malig-on nga paglaom sa kaluwasan nga halad ni Kristo. Mga muyo kita. Dungga amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga nagaantos sang kapintas, kabugat, kag kamingaw sang kabuhi, hindi madulaan sang paglaom kag mabatyagan man sang kalipay kag kauswagan sang Ginoo. Kag kabay pa nga ang amon mga pinalangga nga nagpaliwan na magkalipay didto sa langit. Mga muyo kita. Dungga nga man pangamuyo, Ginoo. O Diyos nga manamay, gipadala mo sa amon sa Yesu Kristo, ago ipakita kay ipaagom sa amon ang iyong paghigugma. Kabay pa, nga magkalipay kami sa sini, kag ipaambit namon ini sa amon makauturan. Kinapangayot namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. There's one more game I ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary of living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? Then believe not in peace if there's one more gift I ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Grant me For the confusion surround our mere reflections of what's within me. This one gift I ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Palig magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo, mga utod, agurang akon kagino nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makawagahom sa tanan. Matununta sa ginawang sakripisyo sa imong mga kamot,
sa karaywan kamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, piloy kami paagi sining sakripisyo nga amon ginahalad sa pagpadungog sa imong ngalan. Kagkabay, nga magbulig ini sa amon sa pagkabuhi adlaw-adlaw, sa isa ka maayo nga pagkabuhi. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid, ikaw kagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya nga pagkatawo, ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya mga pagpaantos, ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o Amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angeles ka mga santos, nagaamba kami sa mulay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Dios nga labing gamhanan, angay nga pagsimbahon. Sana, sana, sa kahitasan, sa kahitasan, iyawon ng nagakari sa ngalan sang Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan, sana, sana, sa kahitasan, sa kahitasan. Santos ikaw nga tuon o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imong Espiritu sa pagkasantos ini mga dulot, ako na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayan nga higin baton sa kinabubuton. Higin kuha kag pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag higin padagtag sa iyong magintuton-an nga nagasiling, magkuha ka mo tanan ka magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ng panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iinigin palibot sa iya magintutonan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na patay, si Kristo na banal, makaikaw o Ginoong Jesus. Gani umay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa ngadumanan sa pagkamatay, kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takus, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumdumang yung masimbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan, himpita siya sa paghigugmaw pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga sa Medefil, kasatanan nga makaparian. Dumdumang mga sakop sila nga makatilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumang mga tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluuy man kami, kaya dari karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Beren Eloise ng Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Amay nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Iyarat ka sa langit, pagayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang pagbuot mo sa duta, sining sa langit. Matagan mo kami niya, singkan naman sa matagaglaw. Kapatawaran mo kami sa mga sala namon. Sining nga ginapatawad namin ang mga nakasala sa amon. Kadili mo kami ipagdaog sa panulan, inunuwason mo kami sa luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalawutan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesu Kristo nga amon manluluwas.
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait, ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait, kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Kaya suno sa imong ginsiling, hatagi siya sa pagidait at paghiusa. Ikaw, nga nangakabuhi kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, gihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Mga utod, yari ang kordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Pulahan na maginadapit sa bangkete sa kordero. Ginuwadin ako na krus na magsunod ka sa akong puluyan, at pangimit lang lamang sa kapulong na mag-aarim akong kalat. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan.
Mga muyo kita. O Ginoo, imo kami ginsagod pagis ning sakramento. Pagis sa iya, ipanangat sa amon ang imo grasya, kag ginipagitugot na mag-untat kami sa ngamon pagdayaw sa imo. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makadahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakad kamo sa pagidait, nahadadang santos kamisa. Salamat sa Diyos. Ngayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.